Mga kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Sining ation, nagapasalamat kita sa Ginoo. Kay ginatagan paginya kita sa dugang tion din kita makapadayon sa pagpamalandong sa iyang mga pulong nga makita sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 13 kag 14. Kag ang pulong sa Dios naghambal sing subong sini, sulod kamo sa pirtahan nga makitid, kay masangkad ang puwerta kag mahapos ang dalan pakadto sa kalaglagan, kag madamo ang nagaagi sa sini. Pero makitid ang puwerta kag mabudlay ang dalan pakadto sa kabuhi, kag diutay gidlang ang makatultol sini. Ini nga mga dinalan sang kasulatan nagatudlo sa aton sang duha ka dalan, ang makitid kag ang masangkad nga dalan nga ginaagian sang mga katawan. Kag sang nag-agi ka Domingo, aton ginpamalandungan ang makitid nga dalan. Kagaton gintun-an nga makitid nga dalan amo si Ginoong Jesu-Kristo. Kay siya naghambal sa John chapter 14 verse 6 nga nagasiling, "Ako amo ang dalan, kamatuoran, kag ang kabuhi, kag wala sing bisan sino nga makasulod sa Amay sa langit, siling ni Kristo kun indi mag-agi sa iya." Kag nasulat man sa John chapter 10 verses 7 to 9 nga si Kristo nagasiling, "Ako amo ang puwertahan sang karnero. Ang magasulod agi sa akon," siling ni Kristo, "makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan." So ini nga mga bersikulo nagatudlo sa aton nga si Kristo mo ang dalan o konpirtahan pagkadto sa langit. Kag wala na sing iban, kay man ang Bible nagatudlo sa aton nga si Kristo lamang ang manugpatunga sa Dios kag sa mga tao. Kag wala na sing iban. Kung wala na sing iban nga makadulong sa aton pagkadto sa langit, luwas kay Ginoong Jesu-Kristo. Kabangdanan nga nagsiling siya, "Ako amo ang dalan, ang kabuhi, kag ang kamatuoran." Pero tungod kay natandog na naton ini sang nag-agi nga Domingo ang makitid nga dalan, ato na lang i-focus ang aton atensyon sa siningitiun sa masangkad nga dalan. Ining masangkad nga dalan, tama iya ka popular, kay madamo ang nagaagi sini. Kag kon ang makitid nga dalan amo si Kristo, ang masangkad nga dalan ang nagapangulo sini si Satanas, kag ini nga dalan pakadto sa kalaglagan. Ang makitid nga dalan pakadto sa kabuhi o kon sa langit, pero ang masangkad nga dalan padulong sa kalaglagan. Kag ang nagapangulo amo si Satanas, kag madamo ang nagasunod sini, kay man hindi nga dalan ya tama ya ka popular. Kag hilway diri ang tao sa paghimo sang bisan ano nga say, sang sala nga iyang paghimuon, pagusto lang siya, himo sang sala, amo ina nga kadamo sa nagaagi diri. Kung sa bagay, ang mga tao nga yari diri nagalakat sa masangkad nga dalan padulong sa kalaglagan, sila mismo wala kabalo nga pakadto gali ina sa kalaglagan ang ila ginasubay. Kay man ang ilang mga mata kagunahuna
ginlipdan ni Satanas agod nga indi makahibalo kag makakita sang kamatuoran. Kagamoy ni ang ginsiling sang balaan nga kasulatan sa Proverb 14:12, chapter 14 sang Proverb, versikulo 12. Diri nga nagasiling, may mga tao nga sa ilang hunahuna may isa kadalan nga daw pamatyag nila insakto, daw husto man sa ilang hunahuna. Pero wala sila kabalo nga ina nga dalan padulong sa kalaglagan. So wala sila kaintindi, abi nila insakto, abi nila husto. Gali kay nagapadulong ina sa kalaglagan. So ginsiling nakon kay ina nga trabaho ina sa Satanas nga ang tao daw hindi makaintindi kay ginalipdan niya ang una-una kag ang pananaw sa mga tao nga hindi makakita sang insakto. Trabaho ina ni Satanas. Kag amuna ginasiling ni San Pablo sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 nga si Satanas ang kaaway, ginalipdan niya ang una-una kag ang pananaw sa mga katawan. Kabandranan nga hindi nila makita ang espirituhanon nga kamatuoran nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Kagyari diri si Satanas, may ara siya nga paborito, no? Paborito nga hilikoton nga ginapahimo niya sa iyang mga sumulunod. Kagakon siguro basahon gid ang Bible, kag ini makita sa Proverb chapter 6 verses 16 down to 19, kag ang pulong sa Dios nagahambal sing sobong sini. Ini nga mga dinalan nga nasulat diri amuni ang paborito ni Satanas nga ginapahimo gid niya siyang sumulunod. Kapitulo 6 verses 16 to 19 sang Proverb. Kag diri nagasiling, 7 ka mga butang ang ginabduntan kag ginakangil-aran sang Ginoo. Ang bugalon nga panulok, 2, ang dila nga butigon, 3, ang mga kamot nga nagapatay sang mga tawo nga wala sing sala, ang panghuna-huna nga nagapahito sang balaot, ang mga tiil nga badasig sa paghimo sing malaot, ang saksi nga nagasugid sang di matuod, kag ang mga tao nga nagapaaway sang mga mag-abyan. May 7 diri nga ginasiling, ini amo ang klase sang mga sala nga ginadumtan gid sang Dios. Pero amo ni ang paborito ni Satanas nga himuon kag ginapahimo sa iyang mga sumulunod. Kag ato na tun-an sa nag-agi nga si Satanas butigon kag manugpatay, kag siya amo ang amay sang tanan nga mga kaputigan. Tungod sina kay siya manugpatay kag butigon, gusto niya nga amo mana ang himuon sang mga katawhan nga nagasunod sa iya, nga nagalakat sa sining na siling sang Bible, nga masangkad nga dalan pakadto sa kalaglagan. Kag kun magpadayon kita, ang mga katawhan nga nagasunod kay Satanas, nga ginahambal sa mga sang balaan na kasulatan, nga mga malaot nga mga katawhan.
mayara sila nga mga ngalan nga gintawag sa ila sang balaan nga kasulatan. Kag ang isa sa mga ngalan gagin ngalan sa ila sang Bible, ginatawag sila nga wild nga mga ido. Mapintas ni sila ang klase sang ido, kay man may ido man yang mabuot, pero may ido man nga layaw, nga mapintas, mga wild. Ini nga mga ido, amo na ginatawag sa Bible sa mga tao nga mga malaot nga nagasunod kay Satanas, mga ido nga mapintas. Kagan siling sa Proverb chapter 26 verse 11. Kung may mga Bible ka mo ra kag ballpen, pahimo na lang sulat, basahan ninyo ini sa inyong kagalingon. Kung may mga panahon ka mo, kaya hindi na ako nini malawig tanan, kundi nga aton lang expound jotay agod nga mahangpan naton ini. Ang ginasiling sang Bible, sila, ini nga mga tao, katulad sang ido, nga kung magsuka, ginakaon nila balik ang ila nga suka. So do tama ka dinamak ni istorya ni, pero amo ning gindescribe sang Dios sa mga tao nga mga malaot nga nagasunod kay Satanas. Ang gusto niya silingon amo ini, nagsuka nga ido kagin kaon niya liwat. Ang gusto ipangop sa Bible nga naghimo na siya sing malaot sang una, pero iya pagid ginsulit liwat. Why siya nagauntat? Ginabalik-balik niya ang mga malaot niya naghihimo. Ginsuka kagin kaon liwat. Amo na ang gusto isiling sang Bible. Kag nagkapadayon sa pagtudlo ang Biblia sa aton, nga isa gagintawag pagid sa mga malaot nga mga tao nga nagasunod kay Satanas, gitawag sila nga leon nga nagangurob, naganganga, kag handa sa pagkaon pagkagat sang ila mga biktima. Kag amo man ni ang gintawag sa kay Satanas nga makita sa naunang Pedro 5:8. Insiling sang Bible nga si Satanas ang kaaway sang Dios kag aton man kaaway, katulad sang leon nga nagangurob, nga nagapangita sa iyang tulokbod. So ang iyang mga katawhan katulad man sana daw leon nga naganganga nga daan, nga nagapaabot sa ila nga usapon nga biktima. So ini nga mga dinalan ginapakita sa aton kung daw ano kapintas kag malaot ang mga katawhan nga nagasunod kay Satanas, nga naglakat sa dalan nga malapad, masangkad, padulong sa kalaglagan sang ilang mga kabuhi. Kagini nga mga tao, mayara man sila nga kalipay, ginakalipayan sa sining kalibutan sa ilang pagpangabuhi. Ginahatagan man sila sa Satanas ng kalipay, agud nga malingaw sila kag magpadayon silikoton nga hindi mayo. Ang siling sang bala na kasulatan sa Salmo 49 versikulo 12 kag 20, ini nga mga tao nagakalipay sa pagpungko sa mataas nga palangakuan. Kung sa banwa katulad sang mayor, kung sa siyudad katulad sang gobernador, kung sa isa ka pungsod katulad sang presidente, ang ilang kalipay amo ang pagpungko sa pinakamataas nga posisyon. Kag kung mayara nga makita nila nga daw
may abilidad man sa pagpungko sina, ginapangitaan nila sang paagi nga hindi sila mabuslan. Kay gusto nila sila lang da pirmi. Kay amo ng kalipayan nila. Hindi sila malipay kung may mga tao magbulo sa ila sa ibabaw. Kay man amo lang na iya makaligaw kag kalipayan nila. Kay gusto nila halandon sila iya pirmi. So kung palangakuan, gusto nila nga hindi mabuslan. Sa panahon ni Jesus Christ, sadtong natao siya, si King Herod, si Haring Herod, nakahibalo nga may natao nga bata nga hari sang mga Hudiyo. Amo na ang nabalaan ni King Herod. Nakulbaan siya kag hindi siya gusto nga mabuslan, nag-order si King Herod nga ang tanan nga mga kabataan nga lalaki nga nag-edad 2 ka tuig paidalom nga dito palibot sa Bethlehem pagapatyon tanan mga lalaki 2 ka tuig paidalom nga nag-order siya sina kay man hindi siya gusto nga mabuslan subong nga hari. Amoy na ang problema subong. Halin sa nguna tub-tub subong ang mga mataw nga mga malaot nga nagalakat sa masangkad nga dalan, ang kalipay nila iya kon ang tanan nga mga tao magpaidalom sa ila. Kag tawgon sila nga halandon ara sa mataas pirmi nga posisyon. Kon pamatian naton ang ginatudlo iya ni Kristo sa iyang panahon, gintudloan niya ang iya mga followers, siling ni Kristo, kung gusto kamo nga mangin pangulo, dapat mangin sulugoon kamo sang tanan. So ang natudlo yan ni Kristo, ang pangulo dapat mangin sulugoon siya sang tanan. Siguro kung nahangpan nina sang mga katawhan subong, wala na sing gusto nga mangin pangulo. Kay si Kristo yang gusto niya ang pangulo sulugoon sang tanan nga mga tao. So ang kalipay nila sa siningyari nagalakat sa masangkad nga dalan nga nagasunod sa mando ni Satanas, gusto nila sila pirmiya si ibabaw kang tanan mga tao under nila. Kagluwas sina ang ilang kalipay ara lang sa ilang manggad. Ang ilang kalipayan amo ang manggad. Hindi sila malipayon kung imol sila, kundi manggaranon pirmi. Pero ang natudlo sang bala ng kasulatan sa Salmo 49:16 pakadto sa 19, nagasiling ang Bible, hindi kamo magkahisa o kon magpangakig sa mga katawhan ng mga laot, bisan pa magmanggaranon sila. Kay man ang siling sang Bible, ang ilang manggad hindi nila ina madala dito sa langit. O kon masiling naton nga ilang poder ang ilang gahom diri sa duta, kag ang ilang manggad hindi makadulong sa ila dito sa langit. Ibilin nila inang tanan sa tiyon nga mag-abot ang ginasiling nga kamatayon. So ang tanan, bisan ano kagamhanan sang tao, bisan ano ka manggaranon, magabot ang tiyon nga mapatay man sila parehas ang iban nga mga katawan. Kaya ang Bible lang isiling, may tiyon nga ang tao matao, mabunag, kag may tiyon man nga siya mapatay. So ang poder, ang gahom sang tao, ang manggad sang tao, bisan iya pang tanan
nga manggad sa kalibutan, hindi ina makasarang magdulong sa iya didto sa langit nga ginaaman sang Dios sa iyang mga katawhan. Kagluwas sina ini nga mga tao nga nagalakat sa masangkad nga dalan nga nagasunod kay Satanas, ginadinay nila ang kamatuoran, ginasikway nila ang Diyos. Amo ina ang siling sang Salmo 14:1. Siling sang Bible, ang mga buang-buang, ini ang ginatumod sang Diyos, ang mga tao nga nagasunod kay Satanas. Siling niya ang mga buang-buang, wala nagakilala nga may Diyos ang kalibutan. Hindi sila yung magpating may Diyos ang kalibutan. Kay karon kung magpati sila, kundi may accountability sila sa Diyos, manabat sila sang ila ginahimo nga malain sa Diyos, so ila na lang konbinsiyon ang ilang kaugalingon nga magasiling way Diyos. Siling sa Bible ang mga buang-buang, nagasiling sa ilang kaugalingon, wala sing Diyos. Kag ang maayong balita, ang ginasiling bala naton nga gospel, ang maayong balita nga ginatudlo sang Bible, ginasikway nila, siling nila, binuang ina nga istorya. Ang pulong sang Dios nga nagadala sang kalawasan, wala sing pulos para sa ila. Para sa ila, mga binuang ina. Pero sa mga tao nga naluwas ang ila iya pagpati, nga ang maayong balita, amo ina ang gahom sang Dios nga nagahatag sang kaluwasan sa mga tao nga nagabaton kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. Ang ginasiling nga maayong balita, amo ini ang kamatayon ni Kristo didto sa cross, ginlubong siya, kag si katatlo nga adlaw nabanhaw siya. Kag kunang tao magtuo kag magbaton sang mayong balita, bisan mapatay siya, pero mabuhi man siya sa tion sang pagbalik ni Kristo. So ina nga mayong balita para sa ila binuang, hindi mapatihan. So ang tao nga nagalakat sa masangkad, malapad nga dalan, nga nagasunod kay Satanas, padulong sa kalaglagan, hindi mapati nga may Diyos ang kalibutan, kag ang mayong balita nga napagkit sa balaan nga kasulatan, ginasikway, kag wala nila ginapati. Kaglabot pa sina, nagatudlo ang balaan nga kasulatan sa aton, nga ining mga katawhan nga nagalakat sa malapad nga dalan, katawhan nga ginasiling sa Bible, mga malaot nga mga tao, wala sila sang bahin dito sa langit. Wala sila sang lugar nga ilistaran dito sa langit. Kagamoy ni ang ginsiling sang Bible sa aton, akon gid pagabasahon, para nga direkta nga magahambal sa inyo ang balaan nga kasulatan. Kagini makita sa Mugbugna 21, versikulo 27, kag nagasiling diri ang pulong sa Dios, pero wala sing bisan ano nga may dagta oko nagahimo sa makahuluya nga butang oko nagabinutig nga makasulod sa siyudad. Ang makasulod sa siyudad, amo lamang ang mga tao nga ang ila mga ngalan nasulat sa libro sang kabuhi sang karnero. Sang kabuhi
nga amo ang kordero o kon karniro sang Dios. So ano ang ginasiling sang Bible? Wala sing tao nga makasala, puno sang dagta o kon sala ang kabuhi nga makasulod sa ginharian o kon sa langit. Kinatawag sa Bible siyudad sang Dios. Kay man wala sing makasulod nga mahigko dito sa langit. Kay ang langit balaan. Kag dapat ang makasulod ang mga tao nga ilang sala napatawad kag natinluan sang hamili nga dugo ni Kristo. Kung wala matinluan sang hamili nga dugo ni Kristo, hindi makasulod sa ginharian sang Dios o kon sa langit. So ang tao nga nagalakat sa masangkad nga dalan, nga nagasunod kay Satanas, wala sing lugar dito sa langit. Suno sa ginatudlo sang Bible. Hindi suno sa akon ginahambal. Kay wala ako sing kaalam sa akon kaugalingon sa paghambal sini. Ang akon lamang ginahambal, amo ang ginahambal sang Bible. Kag ginasulit ko lang, agod nga makita nato ng kamatuoran sa mga katawhan nga nagalakat sa kadudulman, nagalakad sa masangkad nga dalan nga padulong sa kalaglagan. So ang dako nga pamangkot nga aton sabton subong, kag ikaw amo ang magasabat sini, kag kitang tanan dapat magsabat sini, may pamangkot karon kung isikway naton si Kristo nga amo ang dalan pakadto sa langit. Paano ikaw makaiskapar sa adlaw sang paghukom? Kung isikway naton si Kristo, ang bugto nga manuluwas nga ginpadala sang Amay diri sa kalibutan, ang pamangkot, kagini nga pamangkot, makita gid sa Bible sa Hebrew 2:3, nagasiling siya, paano ikaw kag ako makalikaw sang paghukom sang Dios kung isikway kag iga-ignore nimo si Kristo nga aton manuluwas? So paano ikaw makalikaw? So sabton naton ina, hindi kita makalikaw sa adlaw sang paghukom. Kay kitang tanan magapangatubang sa Ginoo kag magapangayo sang husay sa Dios. Karon kung ginsikway mo si Kristo, anong sabat mo sa iya sa adlaw sang paghukom? Anong naong dagway nga ipakita mo kay Kristo? Ang Kristo nga naghalad siyang kabuhi sa krus para sa aton. So sabto naton ini nga pamangkot, subo nga daan. Kag nagsiling ang Bible sa Mateo 10:32 pakadto sa 33. Siling sa magalaan nga kasulatan, kung isikway naton si Kristo subong diri sa sini nga dota, isikway man niya kita sa tion sang paghukom. Kung igakahuya naton si Kristo sa tubangan sang katawan sa sini nga kalibutan, igakahuya man niya kita sa tubangan siyang Amay sa tion sang paghukom. So inang mga kamatuoran ginapakita nga daan sang Dios aton subong, agod nga areglahon naton ang aton kabuhi, ang aton kaugalingon. Sa balang kasulatan, si Joshua sa Old Testament, nagpamangkot siya sa mga katawhan. Kag iyang pamangkot, amo man na subong ang pamangkot para sa aton. Yintipo ni Joshua ang mga katawhan sang Israel, kag ginpamangkot
niya sila. Siling ni Joshua, pili kamo subong, hindi buwas subong. Pili kamo kung sino ang inyo alagaron, ang Diyos bala o kon ang matuod nga Diyos. Pili kamo subong. Siling na Joshua, para sa akon kag para sa akon panimalay, pilion namon ang Diyos kag alagaron namon siya. Ina nga pamangkod ni Joshua, sabton manimo kag nakon subong. Pili kita magpili. Sino gid bala ang aton pilion? Ang Dios o kon ang Dios? Sino gid bala ang aton alagaron? Ang matudtod nga Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta o kon ang Dios nga mga tinuga lamang? Dumdumon naton nga may duwa ka dalan, kag amo nang ginsugdan sang aton nga mensahe. Ang dalan pakadto sa langit, makitid nga dalan nga amo si Kristo, kag may masangkad nga dalan pakadto sa kalaglagan, dalan sa mga tao nga nagsikway kag wala magbaton sa Ginoo. Hindi ikaw subong makasiling ngang isa mo kitiil adto sa makitid nga dalan, kag isa iya masangkad nga dalan. Ang imong wala nga tiil aron makitid ang tuo yadto sa masangkad. Hindi mo na maghimo ang siling sang bala nga kasulatan sa Mateo 6:24, siling niya, hindi ikaw makaalagad sang duwa ka agalon, kundi isa gid lang. So pilion mo din ang gusto mo nga laktan. Ang dalan nga masangkad padulong sa kalaglagan o kung ang dalan na makitid padulong sa kabuhi. Kung ang pilion mo ang dalan na makitid, kinanglan nimo si Kristo. Kay siya amo ang dalan nga makitid padulong sa kabuhi dito sa kalinitan. So mga utod, salamat sa mga pulong nga aton gintun-an karon. Kabay ngang Dios magahatag sa aton sing kaalam sa pagbinag-binag ka pagpili sa aton ang desisyon. Ginapakita sang Dios sa aton ang kamatuoran, kag siya nagaimpitar sa aton nga nagasiling, kari kamong tanan, kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan sa inyong mga sala, kay papahuwayon ko kamo. Si Kristo nagapanawag nga mag-upod siya sa dalan nga makitid, kay siya amo ang magaluwas sa aton. So ang aton paghimuon sa siningation, magapaubos kita sa ang aton kaugalingon, hinulsulan naton ang aton mga sala, batunon naton si Kristo sulod sa aton mga tagipusoon. Kung surrender naton ang aton mga kasing-kasing dira sa Ginoo, kag siya aton higugmaon kag alagaron, siya nga aton manuluwas, sarang makaluwas sa aton sa sinigid nga tion. Madamong salamat, kag kabay nga ang Dios amugid ang magatipig sang aton mga kabuhi, kag magabantay sa aton karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.